Mga mag-aabot sa Negros, salin sa Manila, kabigo ng persons under monitoring. Graduation kag moving up exercises sa probinsya gin-suspend. Sa Balita National, misa kapag lantaw sa sine, ginadumili na sa idalom sang Code Red Sub-Level 2. Extra powers ginaduso sang DTI batok sa hoarding kag overpricing. Sa Balita International, WHO ginklaro nga mahimo ma-transmit ang coronavirus, mainit man kung mabugnaw nga temperatura. Sa Balita sa Sports, preparasyon sa Olympics on track bisan nanawagan na si Trump sang kanselasyon. Balita Entertainment, Summer MMFF ginkanselar bangod sa COVID-19. Samtang sa Balita Special, aton pagistoryahan ang mga tips sa mga tao nga nagatipan sang tao nga ginadudahan may COVID-19. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Sabado, Marso 14, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Sa ato na balita sa lakat sang panahon. Ang easterly sa gihapon amo ang nag-apekto sa bilog nga pungsod. Ang bilog nga Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro ang mayara sang magalumon nga kalangitan nga may lulapta nga pag-ulan bangod man sang easterlies. Ang mahuyang tubtub moderate nga hangin gikan sa nasidlangan tubtub sa naaminhan nasidlangan ang magaluntad ni sa bilog nga Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro nga mayara naman nga makunukanay nga balod. Samtang sa syudad sa Bacolod ang minimum nga temperatura magadangat sa 25 degrees Celsius, samtang ang pinakamainit nga temperatura magalambot sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
na mensahe wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7 minutos sa nagaligad sa tak ng alas 7. Sa detalye na sang mga balita lokal. Kabigo na nga mga persons under monitoring o PUM sa coronavirus disease 19 ang mga negrosanon nga magapauli sa probinsya halin sa Metro Manila. Ini ay isa sa mga ginkasugtan sa sinapol ang ipamunuan ni Gobernador Eugenio Jose Lacson sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial angot sa COVID-19. Sunod kay Lacson, ini ang dugang nga preparasyon sa probinsya sa posible pagdagsa sa mga negrosanon nga magabalik sa probinsya antes ang lockdown sa Manila. Inisla ipaidalom sa 14 dias nga self-quarantine agud may baluan kung may sintomas sang virus. Sa dong Huwebes, ginanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte ang travel restriction sa Manila matapos ipasaka sa mga health authorities sa mga lugar sa pinakamataas nga COVID-19 alert level. Ginklaro ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran nga cleared siya kag ang mga konsehal sa syudad sa Bacolod sa COVID-19 nga nagtambong sa PCL League nagligan niya Pebrero 26 tubtob 28. Una, karag positibo sa COVID-19 ang isa ka konsehal sa Negros Oriental nga nagtambong sa PCL pero ang pasyente ang may history nga kidney transplant kag nag-travel sa Green Hills sa San Juan City nga may kaso sang COVID-19. Sunod kay familyaran, nagkonsulta siya kay Dr. Grace Tan, pamuno sang CH Environmental Sanitation Division, kag Dr. Sebastian Tabuga sang Bureau of Quarantine Negros, kag sunod sa BC Alcalde nagtambong ang tanan nga miyembro sang konseho sa PCL magluwas lamang kay Councilor Elmer C. samtang siya ang nagtambong sa separado nga convention sa Manila. Dugang pa ni familyaran, wala nila ini ginapaabot pero nagtapos na ang ilang 14-day incubation period sa Marso 12. Ang incubation period ang nagumpisa sa nagbiya ang mga opisyal sa venues ng convention sa Pebrero 28. Nagpasalamat ang BC Alcalde sa mahal nga makaako nga okay ang iya ginabatsyag. Nag-end na ang amon incubation period na 14 days yesterday. Upon consultation, ito na buka daw. Praise the Lord. Tuloy na kami. Si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran. Samtang ginpirmahan na ni Governor Eugenio Jose Lacson ang executive order nga nagamando sang suspension sang graduation kag moving up exercises sa tanan nga level sa pribado kag pampublikong eskwelahan sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Ginasaad sa executive order sang gobernador nga suspendido ang nasambit nga mga aktibidad bilang inisyatibo sang lokal nga gobyerno para mapaiway ang tinipon-tipon sang maramo nga tao nga isa sa ginapalikawan sang gobyerno nasyonal tungod sa paandam sang coronavirus disease o COVID-19. Dugang pa, tuyo man sang suspensyon, amo nga malikaw ang publiko. Ilabi pa nga nagasaka karon ng kanamuon sa nagpositibo nga kaso sang COVID-19 sa din mayara na sang 5 nga napatay nga na-record diri sa Pilipinas. Ang syudad sa Bacolod una na nga nagpagwa sang suspension sa graduation kang moving up ceremonies base man sa executive order nga impirmahan ni Mayor Evilio Leonardia. Nagalibot na sa komunidad kag buluthuan ang mga pulis nga may medical profession kon background agud sa paghatag sa impormasyon anggot sa coronavirus disease kon COVID-19. Sunod kay Negros Occidental Police Provincial Office kon NOCPO Director, Police Colonel Romeo Baleros, nagaedukar sila sa mga tao kung paano likawan ang among balatian. Naibaluan, una ginsapol ni Baleros ang 16 ka mga pulis kasunod sa mando sa Department of Interior and Local Government agong DILG nga magbulig ang PNP sa pag-away sa COVID-19. Samtang padayon man ang koordinasyon sa mga hepe sang barangay
opisyal kag agud hibaloon kung may mga tawo nga nag-alabot halin sa iban nga lugar o kung may travel history. Samtang ginaprubahan na sang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Council ang dugang nga 15 milyones pesos nga buffer o kung standby fund nga pag-ausaron sa tion nga maglala ang isyu sang COVID-19. Suno ka Executive Assistant Jo Marie Vargas, Cluster Head sa Bacolod City RRMO, ini nga pondo ang gikan sa ila talatapan kag ini ang pag-ausaron sa pagbakal sang dugang nga magamit kontra COVID-19. Ini nga pondo ang separado sa 10 milyones pesos nga pondo nga una ginaprubahan sa sangguniang panlungsod. Ginpaatag ni Vargas kung ano ang immediate needs sa City Health Office, amoy ni ang ila ginauna proseso sa pagbakal sa mga gamit. Sa nabaluan ang Bacolod ang una na sadto nga nagbakal sang 1,000 ka personal protective equipment o kon PPE kag ini ang ginpanghatag na sa mga health kag rescue personnel sa syudad sang Bacolod. Approve kami to add additional 15 million para sa preparations in city. That is over and above the 10 million initially we have approved 2 weeks ago. So we have now about 25 million funds to be utilized for the preparation against COVID-19. Si CDRRMO Cluster Head, Jo Marie Vargas. Nagabulig sa pagmonitor ang Bacolod City Police Office sa mga persona nga posible tapikan sa COVID-19 bilang miyembro sa Interagency Task Force. Sa kay Bacolod City Director Police Colonel Henry Binyas, may koordinasyon na ginaghimo ang iyatalatapan sa mga barangay pagi sa nga hepe. Handa naman ang kapulisan sa syudad in kaso nga magpatuman sang lockdown. Dugang panibinyas nga magabulig ang PNP sa barangay kung may persona nga positibo sa COVID-19, agud pay dalom sa quarantine. Palayag pa kung may persona nga positibo sa o kung palayag pa ni Binyas nga sarang mapuwersa sang kapulisan ang sino man nga persona nakitaan nga may sintomas sang COVID-19 kung magpamalibad ini ngay paidalom sa quarantine. Ang kinahanglanon lamang ang mga pagbinuligay kag pagintindihan na labi na nga nagamat-amat saka ang kadamuon nga biktima sang COVID-19. Sa iban pa naton nga mga balita lokal, nagahulat ang gobyerno sa siyudad sang Bacolod sa desisyon sang probinsya sang Negros Occidental agot sa pagpatigayon sang Panaad Festival 2020. Sunod kay Mayor Evilio Leonardia, ang ini nga isyu ang isa sa manatalakay sa mga meeting sa dosang Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19. Sunod sa alkalde, luyag sa syudad nga i-observe ang natawag nga diplomatic courtesy, kasunod nga ang kaiwatan ang iya sang probinsya apang ini ang patigayunon sa Bacolod. Ginaabi-abi naman sa alkalde ang palayag ni Governor Eugenio Lacson nga iya ginakonsulta ang mga alkalde sa probinsya angot sa Panaad Festival. Apang para kay Vice Mayor Alcid Familiaran, iya ginasuportahan kung ipaiway sa probinsya ang Panaad Festival 2020. Sa nabuluan, padayon ang preparasyon sa probinsya sa kaiwatan nga patigayunon sa Abril 20 tubdob Abril 26. Yaring kabayan sa pahayag ni Mayor Bing Leonardia. Anyway, naka-declare naman si Governor Lacson that he is consulting the other mayors. So kung doon na kami sa consultation, we would welcome that. If not, we will wait for their decision and we will act accordingly kung ano giman. Natala na nga i-disinfect sa Bacolod City Engineers Office o kon CEO ang tanan nga talatapan sa Bacolod Government Center sa maabot nga Domingo nga adlaw Marso 15. Ini ang dugang nga tikang sa Bacolod kontra COVID-19. Suno kay Engineer Ami Tensha sang CEO, magapagwa ang City Mayor's Office sa nga memorandum angot sa aktibidad nga patigayunon. Ginanunsyo man ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia nga umpisa Lunes nga adlaw, Marso 16, tanang nga tawo nga magasulod sa Bacolod Government Center ang kinahanglan nga thermal scanner. Suno kay Dr. Grace Tan, pamuno sang CHO Environment and Sanitation Division, sa tion nga mataas ang body temperature sang tawo nga nagsulod sa BGC, iga-assess ang iya nga ginabatsyag kagatagan sa nagakaigo nga medikasyon. Tanan nga nagasulod sa BGC ang ginaspray kung ginasprayhan man sang alcohol sa mga poso guards. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:16. Sa aton nga mga ka-aksyon, ining mga bukol-bukol naman iya nga nagatulubo-tubo dira sa imong lawas.
ato nina nga mapunggan kag hindi magmalignan pa ina. Amo na nga pwede ang ginarekomenda naton sa inyo ining Santon Plus Cervic Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Cervic Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Cervic Capsule ang inyong alawas para nga hindi matubuan sa mabukol, cyst kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Cervic Capsule garantisado, may alibyo, mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalan Hernais at tubalan sa gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitaalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong mga liver detox, mag DTX 500 capsules sa kada adlaw. Kaya ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga managatinlo sa atong dugo kagatay. Ini maramayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang pwede mabakal sa online kag i-deliver sa inyo puloyan. Pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph. Misa kapag lantaw sa sine, ginadumili sa idalom sang Code Red Sub-Level 2. Samtang extra powers, ginduso sang DTI, batok sa hoarding kag overpricing. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad.
At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na Sa tubig ato naman nga paglikaw sa balatian, ang Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:22, detalye na sang mga balita nasyonal. Iga dumili sa idalom sang Code Red Sub-Level 2 ang pagpatigayon sang misa kag paglantaw sang sine. Ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga tuyo sini nga malikawan ang mass gatherings kag matap na ang pagsaka sang kaso sang COVID-19. Ginehemplo ni Duque ang natabo sa South Korea nga pagdamo sang kaso sang COVID-19 ang nagumpisa man sa isa ka infected nga pasyente nga nagsimba sa isa ka simbahan. Apilar ni Duque sa publiko, magsakripisyo lamang tungod ang ginahimo sang gobyerno para man sa proteksyon sang tanan. Karon nga adlaw ginapaabot nga mga pagwa sang detalyado nga guidelines sa ipatuman nga community quarantine sa National Capital Region. Una na ang ipahayag ni Interior and Local Governments Undersecretary Jonathan Malaya nga makabig na nga mass gathering kung ang nagatilipon ang 50 ka mga tao pataas. But silingon ang misa, paglantaw sang sine, pagpamulang kaiban pa ang makabig na nga mass gathering. Ginaduso naman sa Department of Trade and Industry nga tagan sila sang extra powers sa pagbantay sa mga establishmento para malikawan ang hoarding kag overpricing. Ginpahayag ni Trade Secretary Ramon Lopez nga hulaton na lang nila ipagwa ang executive order nga magahalin sa Malacanang. Sunod kay Lopez, kabulig nila ang Philippine National Police kag National Bureau of Investigation sa pagbisita sa mga establishmento kung ihatag na ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginapangabay nila nga extra powers. Dugang pa ni Lopez nga bantayan man sa agensya ang pagbaligya sa peke nga medical devices, sanitizers kag alcohol. Panumdom ni Lopez istrikto nga ipatuman ang Consumer Act para proteksyonan ang publiko sa mga nagapamintaha sa sitwasyon nga ginatuga sang COVID-19. Samtang isa ka 51 anyos ka pasyente nga babae nga nagpositibo sa coronavirus disease ang nagtuyo nga magpalagyo sa isa ka ospital sa San Juan City. Suno kay San Juan Police Chief Lieutenant Colonel Jaime Santos, ang pasyente nagpalagyo sakay sa iya salakyan matapos na ibaluan nga nagpositibo siya sa virus. Suno sa report, nagpalagyo ang babae matapos ginahambalan sang otoridad nga igasaylo siya sa government hospital sa Quezon City. Duha pa ni Santos, 2 ka oras ang inlawig antes nadakpan ang babae kay nakalambot pa sa St. Luke's Medical Center sa Bonifacio Global City sa Taguig antes siya makumbinser nga i-transfer sa Quezon City. Ang babae nga pasyente ay kasyam nga kumpirmado nga kaso ng COVID-19 sa siyudad sang San Juan. Samtang ang PNP personnel naman nga naglagas sa maway ang ipaidalom sa quarantine sa abiso man ni NCRPO Director Major General Debold Sinas. Isa ka empleyado sa House of Representatives sa nagpositibo sa COVID-19. Ginkompirma ni House Secretary General Jose Luis Montales nga pasyente ay taga-printing service department sa Kamara. Wala sa travel history ang amo nga pasyente, kag wala na ibaluan kung ini ang may exposure sa pasyente nga positibo sa COVID-19. Pero sa tupang nakaligan niya semana, ini nagagwa sulod sa hospital, bago siya nabatsyag tubtub nga mausisa nga may acquired pneumonia. Bango diri suno kay Montales, ang tanan niya tinawas ang printing service ang magapaidalam sa self-quarantine. Magapatigan sang contact tracing ang Department of Health sa tanan nga iban pa posible na kaistorya sa empleyado, pati ng iban nga mga departamento. Ginpaidalom sa state of calamity ang siyudad sang Quezon tungod sa nagadamo nga kaso sang COVID-19. Suno sa kay Mayor Joy Belmonte, ang desisyon sang lokal nga gobyerno sang Quezon kasunod ni sa deklarasyon nga State of Public Health Emergency ni Presidente Rodrigo Duterte.
Ang siyudad sang Quezon na mayara sang 6 nga kumpirmado sang kaso sang COVID-19 na nawagan si Belmonte sa magilikanan kag sa mga opisyal sang barangay nga ipabilin nga safe sa balay ang mga kabataan. Ginapabantayan naman sa ang mga public space kaangay sa mall, computer shop kag community spaces. Sa pribado nga sektor, ginpangabayan ni Belmonte nga bantayan sang maayo ay ikayung lawas sa ilang mga trabahante kag ikonsidera ang pagpatuman sang flexible work arrangement. Sa matag-iya sa mga establishmento, ginpangabayan ni Belmonte ang regular nga sanitation. Sa mga residente naman, kung may importante nila nga kaladtuan kag kinangan nga magwa, dapat i-observe ang natawag nga social distancing. Nagnegatibo si Presidente Rodrigo Duterte sa coronavirus disease o COVID-19. Ini ang ginanunsyo ni Senator Bongo matapos nga madamo sa mga cabinet officials ang gin-isolate ang ila kaugalingon sa publiko kasunod sang ila exposure sa persona nga nagpositibo sa balatian. Una diri gin-postpone ni Presidente Rodrigo Duterte ang iya natalana kuntaning inspection sa isla sang Boracay Huwebes nga adlaw para magpaidalom sa testing kaupod si Senator Go nga nagnegatibo man sa virus. Ginpahayag ng Executive Secretary Salvador Medialdea, Transportation Secretary Arthur Tugade, Budget Secretary Wendell Avisado kag Finance Secretary Carlos Dominguez nga bagapaidalom sila sa self-quarantine agud masiguro nga hilway sila sa virus matapos nga naka-close contact sa persona nga nagpositibo sa COVID-19 nagligad nga semana. Sa idalom sang protocols ng Department of Health, ang pagpa-self-quarantine ang mga pag-isolate sang persona sang iya kaugalingon sa publiko sa sulod sang 14 kaadlaw. Magpabilin si Presidente Rodrigo Duterte sa Metro Manila para magdumala sa matikang sang gobyerno para malikawan ang paglapda sang COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, luyag sang asawa ni Duterte kung tani nga magbalik ini sa syudad sa Davao, apang masgin pagkamayo sang Chief Executive nga magpabilin sa Manila. Doon pa ni Panalo, magpatigan man ang gabinete ni Duterte sang adlaw-adlaw kapag sinapol para i-assess ang virus outbreak. Sunod kay Panelo, luyag ni Duterte nga patuman ang mga striktong atikang kontra COVID-19 bangod iya ginapaabot nga posible magsaka pang kaso kag para mabaluan kung ano ka epektibo ang mga atikang nga ginapatuman. Una na nga gindeklarar ni Duterte ang State of Public Health Emergency kag ginpaidalom ang pungsod sa highest nga Code Red Sub-Level 2. Sa katapusan nga Balita National, nagpatuman sang dalagkong nga rollback sa presyo sang produkto nga petrolyo ang kompanya nga Phoenix Petroleum. Sa advisory sang kompanya, 3 pesos ang buhin sa kada litro sang ila gasolina kag diesel. Epektibo ang rollback las 12 kahapon sang udto Marso 13. Sunod sa Phoenix, ang pagbuhin sa presyo resulta sa pagnubo sa presyo sang petrolyo sa international market. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:29. Sa ato naman nga WHO ginklaro nga mahimo matransmit ang coronavirus. Mainit man o kung mabugnaw ang temperatura. Samtang preparasyon sa Olympics on track sa gyapon bisan na nawagan na si Presidente Donald Trump sang kanselasyon. Kag sa atong karon nga balita espesyal mga tips sa mga tao bala nga nagaatipan man sang iban nga tao nga ginadudahan may COVID-19. Ang atong dugang nga mabalita sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs to identify and report persons under investigation as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs to identify and report persons under investigation as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:36. Kag sa ato naman yung Balita International, ginklaro sang World Health Organization ang novel coronavirus o kung COVID-19 ang mahimong matransmit sa mga lugar nga mainit man o kung mabugnaw ang temperatura. Ginpahayag sa WHO nga sa ila pagtuon kag ebidensya nga natipon ang panibago nga coronavirus disease 2019 ang mahimong matransmit sa tanan nga lugar kalakip na mga area nga may mainit o kung mabugnaw nga temperatura. Liwat ginpanumdom sang WHO nga pinakamaayo nga himuon agod maprotektahan ang imo kagalingon batok sa COVID-19 among masami nga paghugas sang imo kamot. Ini ang makapaganhagan sang virus nga posible yara sa imo kamot kag malikawan ang impeksyon niya posible tuga pinagi sa pagtandog sa imo mata, baba kag ilong. Sa balita na sa patag sa pagnegosyo, ang peso isa ini sa apat nga mga currencies sa mga developed kag emerging economies sa Asia nga nagbakod batok sa US dollar kag ini bangod man sang mabaskog nga macroeconomic fundamentals sa Pilipinas. Ginpahayag ni DOF Undersecretary kag Chief Economist Hill Beltran nga sang tubtob Marso 10 ang peso nag-appreciate ni sang 0.28% batok sa dolyar kag nalakip ini upod sa Japanese yen, Hong Kong dollar kag Chinese renminbi nga nagbaskog o kon mga gainers. Sa piyak nga bahin ang Indian rupee, Singaporean dollar, South Korean won, Thai baht, Vietnamese dong, Malaysian ringgit, Indonesian rupiah kag ang Taiwanese dollar ang naghuyang naman batok sa dolyar sa amuman nga period. Ginpahayag pa ni Beltran nga sa piyak sang daw hindi sigurado karon nga ekonomiya sa kalibutan bangod sa paglaptas ang COVID-19
ang pagsarurot sa global stock markets kag trade restrictions kay patuman sa iban nga mga world top trading economies, pabilin iya sa gihapon nga mabakod ang Philippine peso. Sa aton nga US kung foreign currency exchange rate, US dollar may baylo karon nga 51 pesos kag 28 centimos, ang Singapore dollar 36 pesos kag 24 centimos, samtang ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 59 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment Aksyon Boy, may ara kung tani di ba sa nga pinakauna ni Aksyon Boy ha nga Summer MMFF. Nga pati gayon sini nga summer of Di ba lang ang course. MFF kada Disyembre lang na yan. Sunday, December. Sunday, Pasko. Oo. Hindi, kuhan ang kada Pasko, 25. Oo. So, karon Aksyon Boy, ti may patigay na tani nga Summer Metro Manila Film Festival. Galing na desisyon na nila nga i-cancel Aksyon Boy. Matapos nga nag-announce si Presidente Duterte sa community quarantine sa Manila. Ti umpisa ni di ba sa buwas na Aksyon Boy, March 15 to April 14. Ti Isang ining- bulan. Oo. Ti ining summer ano ni Aksyon Boy, Summer MMFF. Pati gayon ni tani sa mong April 11 kag 12. So hindi gid sila pwede ka ka patigayon si Action Boy. Kaya ti gid ba gindilian naman gani ang pag Basta mass gathering. mass gathering. Kung mag-MFF kada, hindi ka na patanaw sine. Oo. Ginadilian na ba yung pagtanaw sine? Oo. Misa gani. Dilian naman pamulang pagid no. Pamulang. Pamulang. Bulang pa gid, no? Oo, bulang pagid. So mass gathering basta talaga. Basta talaga pagkalilipon. Ang ambal sa kwan, Balila, asang DOH, nga mag-50 pasaka. Ano na iya Mass na gathering na siya. mass gathering. Oo. So kung mga 48 lang ka mo, pwede pa. Sige, pasaka mo. Kung para likaw na lang, likaw na anay na sa mga tipon-tipon. Hindi na lang gid anay Action Hindi na Boy. lang, kay para Bisan likaw. mga pulo lang kamo da kung may ara da ng isa. Correct. Galap ta na dayon. Sundon talang blanay, bilang ginapanugyan sa gobyerno. Yes, Bisang kaya para binubudlay, man asato. sundon talang. Ay, parang bululigay lang kita. correct. Importante. Ang mulan gani, gindili. Oo, gani Di ba? na. Gindili Damo actually na affected damo gid sa Action Boy. Oo, tanan-tanan apektado Correct. sa ining COVID-19 eh. Tika bay pa nga madula. Cooperar lang ta. Cooperate na lang sa gobyerno. Correct. Balita sa sports. Baliwala sa pila ka mga top government officials sa Japan ang panawagan ni US President Donald Trump nga ipaiway na lamang ang patigayon sa 2020 Tokyo Olympics bilang pag-andam sa coronavirus disease o COVID-19. Antes sinigit pahag ni Trump nga mas maayong i-postpone na lang ang Tokyo Olympics sa masunod nga tuig sang sa ipadayon ini nga wala naman sang magatanaw. Abang sunod kay Japanese Olympic Minister Seiko Hashimoto, hindi konsiderar sa International Olympic Committee kag sa mga organizers ang pagkanselar o kon pag-postpone sa sporting event. Determinado sunod sa iya ang mga Japanese officials nga hiwaton ang matawhay kag safe nga Olympics base man sa original schedule sa bulan sang Hulyo. Antes sunigin pahig ni Haruyuki Takahashi, isa sa mga board members sa organizing committee, nga kung hindi matabo sa talan ang petsa ang Olympics, mahimo nga pataguyunon ini sa matapos o kung matapos ini ang isa o kung duha katuig. Balita espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Sige. It's Saturday today, Saturday. of course. Happy weekend everyone. Yes, correct. Happy Lugay lagaw Japon. anay ha. Lugay sa ubra lagaw. Specialist sa mga matao nga lugar. Ginadili gani ang pag simba, pag misa. Lagaw-lagaw. Ka pa imo ya sa mga malls. Nan, correct. So, Tapos pahuway pero namin manangaton nga mga malls diri sa Bacolod kay nagapatiganon sa mga precautionary measures bala. Para sa SM magsulod kada may thermal scanner. Tapos kung makapasar ka sa thermal scanner, pwede ka kasalod. may kwan pa. May alcohol. pa. Correct. Tanan naga-cooperate man Di very good ginasyang boy. Hambagan ni President Duterte, ito ba nag-press con siya. Hambagan nga, stay lang kayo sa inyong mga bahay. Kaya basta may mga lugar pa kamong wala nakantuan. So may mga meme naman nagagwa. Ay iba nagsulod sa ila kabinet. Nagsulod sa lamesa, sa ilang panggirahan. Ang silingon sa presidente, basi may lugar pa na sa imo balay lang o pa makantuan. Oo, yung mga grabe kalapad sa balay mo, no? Kamo na.
So, mo may mga post naman kablo ka Pinoy, Dan Action Boy. Kung kakita ka sang iyasang kuan, ang kuan bala daw pahayag sang Prime Minister sa Singapore. Nga. Hindi kakita ka sang iya nga Ang wala ko ka, ano. amo tuya do kanami gid bala nga pag plastar bala. Ano hambalyahaw? Kalawig-lawig Tanawa karon. Ang Sige, Prime Minister sang Singapore bala kon pag ang yabla ko sa kuan pa ang kon sa kuan wala pahayag sa po iya sa nation. Address to the nation. Address niya angot sa COVID-19. Angot sa COVID-19. Okay. Daw kung ikaw blang Singaporean makasiling ka nga ay daw may kwan ka bla daw may hope. Tapos may salig ka na. Tapos na maalagan-hagan ng imo ng kulba. Do ka no Action Boy may courage to padayon ng life. Amo tong nami yang mga statement, mga address sa leader. Correct. Nga daw in control of the situation bala. Daw balaan yung sitwasyon. Tapos daw ginapakalma ang mga Singaporeans. Tanawa bala nang ita karon bala kay tanawa. Sige. Okay, akara. Pero sabi nga to presidente may mga payaw kasi daw di minsindihan bla. Kaya may gina-include sa Action Boy nga no. Pero damo sa second check nga mga quantity. Pero nalainan lang ko Action Boy sa mga suya sa iyang broken Tagalog. At hindi mo na mabasa ng presidente, hindi mo sa Tagalog. Hindi sa Tagalog. Pero pati mo pagid na. Makita nyo pagid. Perfect? Sige lang, Belanda. Diba? So, hindi siya pwede. diba? So, tani bala, cooperate na lang kita. Oo, basta importante, cooperate kita sa panawagan sa gobyerno. Correct. Kambay yung mga nga, mag-cooperate kung ano yung panawagan sa DOH, kay he's not in the authority, man Action Boy, kung ano, balahaw. So, ga-follow man siya kung anong i-advise sa isang DOH. Sa mga authorities. Yes, correct. So, ari Action Boy, ang ato niya balita special subong nga adlaw, aring mga tips sa mga tao bala nga nag-atipan sa mga tao nga ginadudahan naman nga may COVID-19. Kamo sila mga frontliners. Yes. So, ari Action Boy. Magluwas din Action Boy kay meron ba self-quarantine sa ila balay? Oo, diba? Siyempre, dapat may specific lang nga tao nga gabantay man sa imo 'di ba? Para at least hindi bala mag-laptop just in case mag-positive ka. Yes. Anong ginakadlaw-kadlaw mo? Si Turco, Jungko, minabala naman nga iya ho. By Ida, si Turco. Paway ka na ng tourist. So, number 1, Action Boy. Minabala naman siya kung mga meme man niya. Yung CNN ko no, COVID-19 na Turk. Alam ba, lakang ida-tour sa motivo da-tour. So, una Action Boy, Ario, siguraduhon mag-Action Boy nga magiyahan mo kag mabuligan ang pasyente bala nga imo ginabantayan nga gasunod siya sa kung anong advice sa iyang doktor. Kay maraman daan Action Boy nga do ka pasaway man nga daan, di ba? May ato ganin sa kwan bala? San Juan. Atong nalagyo bala? 51 years old. Mayroon pa dito sa kwan sa buwan sa Mindanao nga malagyo man. Duwa to sa kabilog Action Boy. Nalagyo. Sa nabalaan nila nga nag-positive sila, ay naglumpat sila sa salakyan ka 2 hours pa sila nga ginlagas Action Boy. Tika daw kahalit. May lang ways laging tiro. Ay. Gani no. Kumbaga sa iba niya pungsod guro magamamo. Nagpalagas pa sila sa pulis, kaluluoy man do sa pulis nga naglagas, kaya quarantine man to. Oo, correct. Oo. So amo na tani, cooperate na lang Action Boy. Kung mayara matyagan mo nga daw posible abe kuan ka muna daw sa COVID-19 mo. Pat kuan na lang dayon, pangabalo na lang dayon. Correct. Hindi ka na kay karon damo ka man na mahalitan. Kay wala man sang tao nga luyag man sina Action Boy. Mong Daso sa aton man, hindi taman pag i-discriminate dayon ng mga palayo ta siya man may na siya nga daan, do may virus na siya nga daan. So ang iban guro nadlok nga mabalaan kay basi i-discriminate. Oo, amo man ang isa ka reason. Ang iban pagit ang nakakulba nila is ang quarantine. Mag-14 days nga quarantine ka. Katawhay na gani niya nga. 14 días ni kagagawa sa inyo balay. Okay lang. Chill ka lang danata ka. Mayara yung mga tao. Netflix and chill. Tingnan mayara mga tao yung damo pa lang maginahimo. Obligasyon. Sa bagay, especially kung may work Action Boy. Kaya ikaw lang bigyan ng saligan sa imo family na na siya dara. So, next Action Boy, kung mahimo Action Boy, ang tao nga ara lang kuno sa pasyente, ang siya lang bala ang need balahaw, hindi na kinahanglan ba si ara dang bata mosulod pa or what, hindi na siya lang gid. Ang mga ospital sa mga limit na gani mga visitors, ang mga visitors why na gani ka baton gili bisita. Why na gid. Hasta na lang sila sa watcher. Kang watcher limitado man. Kung baga kung siya lang guro unang watcher siya na lang gid. Siya na gid na ang watcher sa pasyente. Why na sa may makasunod sa ospital sa mga mabisita.
Next action boy, siguraduhon nga maayo kuno ang kuara sa balay, ang flow blas ang hangin. Hindi mo siya ipa-aircon na. Pa-aircon na. Hindi mo siya sa daw ka Aircon lang. ka close nga mga Oo, nga like dapat namin ang flow sang hangin action boy. Yes. Kag next, maghugas kagid sa nga kamot mo action boy. Kag amo tong hambal mo bala nga dapat 20 seconds gali, at least 20 at least 20 seconds. seconds. Oo. Kung wala ka kuno sa nga sabon action boy kag tubig, magamit ka na lang sang alcohol-based sanitizer. Pero imposible man nga wala ka sang sang habon kag ano sa inyo balay, di ba? Mas maayo pag gani kuno mga habon mo, kinahabon mo habon sang sa alcohol. Okay mga pero mas nami pag yun habon. Especially dan may isa sina ka expert yun daw nag-explain sina mo. Hindi ko lang na-explain abe, hindi pa ko expert mo. Yes, correct. Pero kabalo ka lang. Basta nakuha ko lang niya nga ambal niya, mas nami pagit ang mangpahugas nga gamit ang habon. Correct. Galing kaya mo na iti unay ka lang daw sige ugas. Okay. So next action boy, likaw ang sige uyatan imo mata, ilong kag bibig. Kung wala pa nahugasan. Likawan mong men ko no. Men. Mouth, eyes, and nose. Diba? Avoid men. Avoid men. Amo na lang na. So, avoid touching men. Avoid touching men. Hindi ka avoid men. Paano, Avoid touching men. Avoid touching men. Mouth, eyes, and nose. Correct. Pero kanang men mag-touch sa imo ya. At daw imposible man. Kaya naman siya natapik sa mga lawas, no? Imposible siya. Okay. Char. Next action boy. Kung nagamit mo na ako ng face mask, syempre ang gabantay ga face mask. Kung nagamit mo na ako, hindi na paggamit, liwan. Sabol na sa iya. Hindi siya laban. Hindi na laban. Or pakabit-kabit lang. Hindi masulit naman. Correct. Tapos magkakasis na dapat na uyata mo na sa inarang strap. Sa strap ka na mauyat. Kaya ang mask na iya, kung uyatan mo na, tiyara ng virus karon kung kuan. So dapat sa strap ka kag ang paghaboy. Hindi ka base after mbla use laban tani kay pwede lang manikuno tas ihalay mo lang. Ay base pagamot tapos mo gamit balay sulod-sulod mo anes bulsa mo. Yung ito naman liwat. Muna. So next action boy, ari gida, likawan mo anay kun action boy nga makisalo ka sa pasyente. Kani ba sa una yung mga Pinoy dahil kung may ospital ya, kung hindi maubos ang pasyente, super kaon ka man. Na? Ako na maubos, hindi ka kaubos. Kalain. So, likawan na action boy. Tapos, ipain gid ang iyang mga tinidor, kutsara, mga tanan ng mga utensils action boy. Tapos, kung ikaw na ang frontliner na bala, i-quarantine ka man na bala. Oo, i-quarantine ka man, of Iban course. gali, balaga problema, subong nga up, base kung may hospital, tapos silang na-assign dapat i-quarantine ka man na, hindi ka na pwede ang, Yes. basta nag-atipan ka sa mga affected, i-quarantine ka man na. Siyempre. Perti na gini nga, perti nga, pag-andam bala. Pag-andam. So, ano na action boy? Pila sa mga tips action boy? Kabi Europe now, new epicenter of COVID-19. Yes, amo nang bago. Europe na amo to galing si Presidente Trump ginkuan niya, nag-declare siya sa ban sa tanan nga mga entries from mga Europe. Correct. Oo, okay, ang Europe has become now the epicenter sa COVID-19. Inang bago nga declaration sa WHO. Action boy. Grabe nag-action boy. Kung hindi kita maghalong diri man sa Pilipinas, tignan na kooperar na lang ta kay subong ni pila aton cases 64? Yeah, 64. Mas mahinay kita gani ang pagsaka sang kaso diri sa aton ni compare nimo sa iba nga pungsod. Correct. Ay iba nga pungsod gani gakapatay sila linibo na ya. Italy consider 1,000 kagapon action by 1,016 ang pinaka-latest kagapon. Pero syempre at least bisan ano nga mga criticisms mga muna, at least nakita nato may yes, correct. ginahimo ang gobyerno ta. Ginahimo ang gobyerno. So all we have to do is to cooperate. At ina nga mga pungsod action boy, mga ano pa na ha? Advance. Yes, advance ang pusang sa Pilipinas. Oo, diba? advances lang mga pungsod. Correct. So muna tani i-appreciate na lang sa mga tao bala. Ginahimo ang aton lang is to appreciate and cooperate. Yes, correct. Mula na cooperate lang kita. Kita di cooperate kita din, di ba? Wala kami gabaton gali visitors so good subong din na kami kababedi kabaton bisita. Kagapon pa action boy. Kagapon gani. Hindi nakabaton bisita, hindi gani kaso pagkuha na to na andam abing malikawan na to paglap. Kuha na tagani ga biometric diri sa time in.
ano pagid, kumpleto kita sa mga ninga May alaso-aso mga- nila sa palibot may tao. mga, ano tawag sinagayman? Disinfectant, humidifier. Nakaman. Oo, may ara kita nga mga plito Plito. Plito So para to keep us safe everybody to keep us safe. Course, oo. So ang mga bisita naton diri sa Aksyon Radio, pasensya gid kay dumili anay ang mga bisita naton. Tungod nga likaw man likaw Of sa course, sa COVID. COVID-19. Paglapta. Yes. Sige, okay? Sige. So, amo na, sa aton mga health personnel, especially mga frontliners, gina-commend naton kag ginadayaw ni sila sa ila kay isog man bala. Correct. Don't you know nga angat, hindi ko na mga kaso sa COVID-19 kuno may nakahambal sa ako, I don't know if it's true. Ang nakahambal sa ako, laban na mga doctors, Yes, Aksyon Mga Boy. May doctors, nakahamba man sa ako. mga medical personnel. Kaya mo ni silang frontliner mo, Yes, ginataya ni nila. Tapos Bisan sa salamatan lang China, sila. Aksyon Boy, damo nagkalamatay man yung mga frontliners. Oo, mga doctors. Oo, kasi sila ning gatubang gidirekta mo. Correct. Medyo pasalamatan Baka naton sila. silent lang na sila. Aksyon Boy, Pasalamatan pero- naton sila kay ipangamuyo naton Yes, sila naton yung mga correct. frontliners. Ipangamuyo naton. Safe sila sa sining COVID-19. Anyway, amo nang silin naton ang aton nga katapusan nga pag ang atong panumdum sa aton mga ka-aksyon, cooperate lang kita. Cooperate kita. Hindi sige reklamo. Hindi sa gireklamo. Hindi si pang hoard sa Hindi- alcohol hindi kag sige baligya dagos ang tag alcohol. 400. Ang tag 38 nga alcohol Aksyon Boy baligya 450 pesos. Laban-laban ba si ikaw Mas kita pinakabutang pa na- matapikan sa COVID? Yes, abin na guro safe sila nga damo sa alcohol. Sa kabalo mas nagabulit Ang ibang sila. gali, ang ibang gali, ginabakal nila yahungod, damo. Kay para ibaligya mahal. Oo. Mo naglingin na Amo imo na sa Aksyon iban. Boy, hoardy. Sige lang. Amo na subong sa sa online. Pas nakabutang para nga last na to kuno, last stock na kuno kay nagkakaubusan na protektahan ang sarili sa COVID. Baka na may bunon na karon. Yara ka nakita ko na nga. Niya may ara sa Sumigit alcohol. mo, Niya Roy. mabakal ko na muna tag pila tag 750. Niya bakal ko pulo. Niya ti sige sa online. Niya ti dinakita na. Niya lapit sa DTI blang opisina. Niya Niya pass. Kita mo na Aksyon Boy. Kita mo lang na. So kita nga mga hoarders da. Tag 160 lang na Aksyon Boy mo. Ang dako na bala nga 160 gani. lang. Ay baligya iya 750. Yes, grabe Makon mo. Grabe nga. Nagadugang lang kamo sa danger. Correct. Amo na gani. Kasi syempre iba hindi makagamit. So, Oo. diba malapta man na dyan po. Malaptam na gyapon, no? Kay kung imo lang na tanan, abi mo safe ka, adto to yung wala ka gamit karon. Yan, do you think hindi ka malatnan? Nan. Ikaw ginaunahon. Oo. Ikaw nga hoarder. So, mailan to Aksyon Boy na makalya damo, kagin panghatag. Pero yung na makal. Taguon, tapos baligya mahal. Bago igali baligya mahal. So may nag-post to gani nga mang hoard man siya kuno lotion. Kasi syempre tama ka pa alcohol, ma-dry ang kamot, lotion naman pagitaw. Yawi gila mga tao yan. Kaya pag mo negosyo ang COVID-19. Yes, correct. Good morning, Antonio Torres III sa kapamilya Portal din sa Barangay Suma. Good morning. Maria Rosa Notarion Sagario Sanong. Binalbagan ni good morning man. M. Saboso, sa amigo ko Henry Paron, andan amigo sa UK ni siya Hindi kasi sa UK ni siya. UK, dumdamo. Kaso mga 10,000, kung pa sige lambot 10,000, di sa UK, giniginan ng amigo ko, halong nanda, no? Phil Alansagay sa Japan, halong manigo. Hambay gani ko Aksyon Boy, hindi na siya digili kuno kasaka. Hindi gidalay sir. Hindi gidanay. Maway-way lang. Kapin palingas Japan. Correct. Migo Torco Jungko, good morning. Braveheart, no? Sa mahinigaran. Sa kay Mary Grace Eugenio Fermin, Mercy Pondo. Good morning, man. Kag belated happy birthday gili kay Marcy Rombines Junio, bla. Kahapon nga adlaw niya sige. birthday. Pero milata belated na Sige lang. Ay, kay kakalipat mo. Lola Ruth, good morning. Sige. Standby na kita mag-action sa Action Hotline. Upod ka-action art tayo hupon. Ang inyo naman din nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.